Okay, mga kapyanan, no? Yari naman kita sa atong channel, Pirot Haranista, no? Mga dulong naman sa inyo, no? Sa atong mga ambahanon, sa pulong ng mga Ilonggo, no? Primerong imbukada na to, mga dulong sa inyo, na yari, no? Bilang pangbukas sa sining kalingawan, yari naman ang gitukod-tukod naton bago lamang ambahanon para, no? Garamitong sa mga manugharana, no? Mapagpakuan sa ila panimalay, no? Bayluhan tanay itong silensyong gabi, yari naman anay, no? Ang idulong naton sa inyo, no? Ginatiguluhan naton ini, makigabyan lamang. Sang amon pagsampot sa inyo saran, buot igaasoy mga kinahanglan, kahuran sing mahayong gabi, sing mahayong gabi kamo panghatagan. Mayong gabi lang sa sinurta at balay, sa tagdumalahan sining panimalay. Kung sarang itugot kami may pangabay, maharana lamang buot makigabyan matatumong inay. Dili kasindir ining pagharana, sang mga pagtublag kami dispinsahan. Kung sarang mahimo kami ang gawahan, nagahulat lamang kung palamat apri ang inyong puwerta. Inanay na intay sang imo pagbangon, agbihi ang kwenta kami pa sa taon. Dutay lang nga oras sa mong ginahinyo, makigabyan lamang, makigabyan lamang mga tinutuyo. Dili kasintir ining pagharana, sang mga pagtublag kami dispinsahan. Kung sarang mahimo kami ang gawahan, nagahulat lamang kung palamat apri ang inyong puwerta. Inanay na intay sang imo pagbangon, abrihi ang puwerta kami pa sa taon. Dutay lang nga oras sa mong ginahinyo, makigabyan lamang, makigabyan lamang mga tinutuyo. Dutay lang nga oras sa mong ginahinyo,
Makig-abyan lamang, makig-abyan lamang, mga tinutuyo. Okay no, amoy na no, primerong imbukada na ton sa ato na channel no, diri no, sa sining adlaw no. Bag-o naman nato ini magindihon nga ambanon para gid ka nga pangharana no. Na kabay pa nga inyo man ina magustuhan no. Kaya kung sa bagay, masumod ba kung mula pirmi no, ulos nato ini sila sa silensyong gabi no. Yari gali no ang ambahanon nga ginapangabay gid ninyo para gid sa inyo tanan-tanan no. Ining ambahanon nga kasano pa ni nga ginapangabay na medyo nalimtan lang naton. Ining ambahanon nga nagatigulo ang ang hulaton ko para gid sa kay Inday para kay Ma'am Mary Cabarna kaga sa kay Inday Maylin prologo. Kung halos pa lamang magtumbo na magpahilayo ka na, hindi hugit sarang mabato kag mahimo nga kalimtan ka. Walay liwan nga igabilin kundi magpakapot ka na lamang. O diwa ko saksi pangugsat nga bulan sa tungaton kinsumpahan. Mag-ano gid ako palanggan kung imo pagkatalikdan, bisan batok pa sa buot ko, hindi ko man ikaw mapunggan. Apang inilang ang tugon mo nga magpakapot ka na lamang. Hulaton ko ang pagkudsad naman sa bulan, basihin mo nga mahapang. Mabugat man dala-dala ko ang kalisod kong nangkong, daw pili ko na gid maantos ang magpuyosing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit kung ano man ang akong madangatan. Hulaton ko ang pagkudsad naman sa bulan nga nanging saksi sa hangtanan. Mabugat man dala-dala ko ang kalisod kong nangkong, daw pili ko na gid maantos ang magpuyosing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit kung ano man ang akong madangatan. Hulaton ko
sangkulan nga nanging saksi sa hangtanan. Ulaton ko ang pagpugsad naman sangkulan nga nanging saksi sa hangtanan. Okay, no? Amo yung tuno ang ginapangabaykit sa aton nga mga manog nga tumalan diri sa aton channel Pirot Haranista, no? Ayari pagid no ang isa sa ginapangabay, no? Wala na nato ini mga bana kay ginapangabay nila, no? Yari ang ambahanon nga nagatiguro ang bahala na ang buwas. Sa higat sang baybay sa puno sang luma dito ko gintuan. Ang hintip kong ugma kag inuking taton. Sa walay duha-duha tagsabto nga tiyon, tagsabto nga tiyon malipahon kita. Balas sa baybayon naton ginpong ko ang kag magsumpa anay. Sangkok mangkin putar malinaw ang tuyo. Hangin sa amihan, lubos nga kalipay, lubos nga kalipay aton nga batyagan. Bumalis ang huyok hangin sa bagat, nanugtod ang malulog. Nagtupasang ang dalag ko nga balod. Nanginasang kapan, among nagkalagkat kag nagtampalas sa tunghang dumanan. Katulad sang balas-balas naman ito mang pagigugma mo. Magdalian nurong kung mapasyahan. Balog sang baybayon, yutay lang nga salyak, yutay lang nga salyak manurilayon. Mahabibat yakun sobra pa sa pilas ang imo paglukid. Pagpatampalas kalipay panggas, buhan patubas. Kung ano ang tagnas ang labing mataas, bahala na ang buwas. Okay na, kami na ang bano naton ngin dulot sa inyo, no? Bilang pangbukas o kung nauna naton ngin dulot sa inyo diri sa atong channel na Pirot Haranista, no? Kagyad tuling ang banon para gid, no, sa mga aton mga naga-support gid sa aton diri sa atong channel, labi na gid sa kanay Ma'am Berry Cabarga sa Florida, no, kung suguman kay Ma'am Emilyn Pedrigosa nga yara sa New York, no, kang si
Ma'am Mapi Pitrikusa Andaya no kang sumulan sa kayapian bubuitan no mayo mo tulang pero sa loob ko tayo na pagtumati subong man sa kay Ma'am Health Chances no ngayara sa Singapore subong ngayara sa Hong Kong no taga subong man no sa Old But Gold Friends no nga ginapangunahan ni Ma'am Jima Muniba na naga-support ko diri sa aton channel pero karamista no Ma'am Jen no mayong utulang pira sa inyo tanan-tanan labi na gid no sa paggali no sa kay Mama Cindy Bailuses no dira sa New York no mayong kuan lang ta siguro ati hapon lagi panada no mayong gabi lang dira sa imo no nagkita kami sa imong amiga no si doktora no si Doktora Zaira ang Arinsol na Conel no dito kami kagapo no sa ilang no nga gina-invite niya ako sa birthday sang iyang lula no bilang ika-93 na ni Manang Lilia no Arinsol no dira sa barangay ang Buluan no o kung sa Sitio Bungol barangay Buluan Uton no pero malapit pa ni San Miguel mayong uto lang dira sa tanan-tanan nga mga Rinsol family dira sa barangay Buluan o kung Sitio Bungol labi lagi no sa aton nga kuan no nga ginapasalamatan ginato ng ilang pag-abi dito sa ato no kaya daw hindi man tungkad ang atong talipay sa ilang pag-abi dira sa ato labi na gid no sa aton nga kwan sa aton nga naga-support gid sa aton kalingawan si Toto Edward Rivera no nga yara sa Canada so mayong ito lang no o kung mayong hapon lang dira sa imo kapaypay nga tagalantaw man subok yari anayang pila ka mga shout out no ikan sa aton mga kauturan mapuway-way anayang inyong laga. Good morning, Idol. Labi na sa mga nagalantaw sa buong aga sa live mayong aga sa tanan hambal ni Nestor Plaza. Shoutout sa kay Jonas Vlogs. Happy watching. Happy watching lang sa inyo. Happy watching sa kay RC28 watching from Barotac Viejo hambal na. Thank you, Ken. Idol, good AM. Request ko lang nga kabuhi hambal ni Reynaldo Ipaw. Mayong ito lang tayo pero ato shoutout sa Lumawag family from Angelico, Lumawag from Cavite, Galantaw gid ko subong nga live mo. Mag-ano ko muna si Henry Lumawag no? Dira sa taga barangay Alcantara sa Limeri no? Isa naton ka hangkilan nga commentator dira sa Rimen. Maya og to request ko mapintas nga damgo God bless gid tayo pero tambal ni Mary Jane Sampilo. Nag-shoutout sa kay Joey, Mumbai, wala galubad, shout out from New Zealand, happy watching lang. Happy watching kay Aldrin Almendral, hambal yan mayong hapon tayo, pero request dumduma ang langit, salamat gid from Japan. Thank you gid sa inyong pag-subaybay. Shout out man sa kay Edmond Dante Trinidad, happy watching. Sa gusto mag-request pa-shoutout, comment lang. Kag palihog, share sa aton live. Thank you. Request lang. Yari ang una-una nga nag-request, no? Ito, hulam mga kabuhi. Sa tutag umikan utang pagkapuyan ang aton wasdamlay hindi gid mapaktan sa mata sang Diyos lapna ko ng tanan kung ano ang gawin sining kalibutan sang ikaw pintuga sa dutang luhaan kung sa pagpalang ka ikaw ang napunan
Ginpaggustuhan ka sang kinikanan mo, kapang sang humampong dako nga perwisyo, pulos kalautan ang ginahimo mo, pangawat panglubos, pamatay sang tao, mga hilig ko to ngayon di maayo, kag natumilian sa aton gobyerno, sa mata sang Diyos ang may kasalanan, maputang adlaw nga pagkasilutan. Itanong sa isip mga hulubaton, ang mga may utang simple pagkasukton, paghinulsol na lang mangin kabayaran sa mga nahimo mga kasalanan, nananogit pala ang dapat masunod, sugo sang demonyo kung iya sang Diyos, kung ang kasalanan ginhimo sing humod, dapat lamang magagom sang silo, ulam nga kabuhi gikan sa Ginoo, hindi dapat kutlon sang aton pariho, bulaton ang adlaw sang iya paghukom, ulam nga kabuhi kung san o bawion, bulaton ang adlaw sang iya paghukom, ulam nga kabuhi kung san o bawion. Itanong sa isip mga hulubaton, ang mga may utang simple pagkasukton, paghinusol na lang mangin kabayaran sa mga nahimo mga kasalanan, nananogit bala ang dapat masunod, sugo sang demonyo o kung iya sang Diyos, sa mata sang Diyos ang may kasalanan, maputang adlaw nga pagkasilutan. Itanong sa isip mga hulubaton, ano na utang simple pagkasukton, paghinulsol na lang mangin kabayaran sa mga nahimo mga kasalanan, nananogit bala ang dapat masunod, sugo sang demonyo o kung iya sang Diyos, kung ang
Kakadapat lamang magagom sang silo, ulam nga kabuhi gikan sa Ginoo, hindi dapat utlon sang aton pariho. Hulat to ng adlaw sang iya paghukom, ulam nga kabuhi kung sano bawion. Hulat to ng adlaw sang iya paghukom, ulam nga kabuhi kung sano ba nalipat kita no? Pero at least na kapila na itong sulito, no? At okay lang, no? Antes ka nubo-nubo na gawa, naglawig, no? At least wala man sing nagsala sa atong mga lyrics, galing nagbalik-balik lang, no? Ito na itong dumduman gali, no? Pandoon, no? Diyan ko medyo senior citizen na tati, nalipat-lipat o tagawa, bisan mga stansala sa atong mga pagpasunod sa atong ambahan. Yari ito gito, ining isa ka ambahan ng naging pangabayan. Ano ito kina, mapintas na damgo? Okay. Mapintas nga ang pusat na ikaw sang nagkakatulog. Medyo araw-hiraw kumpas mo kadayhon. Ako na panaykaw, wala kumahatid sa mga kumpat pagkutaw dayon ko pa na ipanglingaw-lingaw. Dala ang kalisod tumanga sa langit. O mahal ko nga Diyos, swerte ko na pala. Malaok nga signos kay swerte sang palag, mapait ba't yakong pinalangga nakon. Ang imo pagbiya kay nagkalangison, ako nga ang puson, ako nga ang puson. Tugtog kamatayon, tugtog kamatayon sa likipa langga kay ikaw gid lamang. Ang ginahit ko na sang takip pusoon, ang bilin ko lamang ang akong lolognan. Imo nga duawon, imo nga duawon, mayami kong lulog ng dili pagkalimti. Sang luhabong yakam agud nga mamuhi, agud nga mamunga ang gugmang balaan, nga walay kata pusa.
Okay no, yara na no, nadulong na naton bali duha ka kantang inyo gin pangabay, ang isa karon lang raman no ay ano makanay sa mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Pa-request tayo, kabo isang pispis amal ni Angelico Lumawag. Oh, okay. Shoutout sa kay Hansen, request ako sang ano, kantang hindi kita malilimutan. Tagalog version. Porque hindi na atong kanta no. Daw ano na daw kay hindi Pilipinabla na ako. Ang ginagawa na natin diri ang atong gid ko balingon ng mga ambanon. Hi, good AM Tay Pirot. Request naman purchase of panay Tatay Pirot. Always good si Mama Lydia. Nag-live sa imo every Sunday. God bless tayo. Hambal ni Annie Ferranco. Sa kay shoutout lang sa mga taga Carles. Mga taga Carles Sanday. Idol, pwede pa request ang handumanan. Ginahalad ko sa mga taga Barangay Lunoy, Kalinog. Labi na sa Pamilya Plaza. Kagdiriman sa mga kaparentehan ko diri sa Bagong Silangan, Quezon City. Salamat. Hambal ni Nestor Plaza. Sa lugar na kay parang Dr. Edward Rivera. Okay na? No? Okay na, kaya ang unang nagpangabay, una man nato may tulong sa inyo. No? Yari, no? Ang bahanon nga nagatigulo ng dumduma ang langit. Isang kahilayo ay ang duhat na katuhan ang maayong buo. Dili pagkalingkan sa adlaw pagdating sa oras na tanan ang pagpalang kaanay dapat ihalungan. Isang pamalayo pag wala kakita ay kunang isa pag-isa. Pirmi sa kalipay anhon mo ang malapit. Kung wala gahang panay mamungas ang pagsungkot tugtog magabulagay. Bilin ko sa imo dili pagkalinti ang akong larawan. Palihog titigi halumis ang himpi. Nadili mapirdi samtang wala pa ako ilalang sarili. Kung ikaw humigda sa Katrina, may paligwaon mo ang larawan. Sa ulunan isulip ang piska tumulog. Kumkuma ang langit, agot mapaiway ang mga kasabi. Kabay lang kuntani nga dili paglimpungan subong sang isak kahoy. Sa duta ng gamot panang lit abutan. Hangin na mapasko mapangkilan siya luminos magabo. Pagkatahong tulog ko sa mga kapispisan, samtang nagakabulagay
kagkabuganaan kung kaangay sang pispis ang kabuhisang tao na wala sing manggaran kag wala sing pigado wala sing malupigon sa ilang nga grupo ang pagkinamdalay nagapalariho ang pagkangabuhi sa butang luhaan kung may ginsuguran siyempre may katapusan bisan pa ang tubig nga sa busay nagikan sa dalayon nga ilig mahay kahulusan kaangay sang tubig nga may kahulusan ang aton kabuhi diri sa kalibutan santog sa pagbuot sang kahitaasan nga ang pagidait mga laptop sa duhan sa 13th century according to our history and far away Borneo may kinagamulit to tungod sa isa ka sultan makatunaw iyak ngaran makatunaw mapinta sa yagin sakpan agut mag-ikaw sa damo tindag to sleep Borneo sakay sa ilaba langay may tubang pagbuway ang kita mga ngalan singing katungan na tungkan pamati ikayakon hinamgitan datuk puti kagbang kaya datulumbay baling susa pay purong dumalugdog dumangsin panuhino number 9 si Sumagwel number 10 si Dumangsul sa panay sila tanan nagsito ang leader sa panay sa to si Dato Marikudo may maanyag nga ti ayon nangwan tiwang puntaw kun ila inigintan yakan sa salakot nga bulawan pagkulintas nagasangyad sa dalan sa sining pagbaklanay na imong purchase o panay that's the dawn of history of my settlement very divide
nila ang panay nga isla. Irong-irong at lantampik kung tawgon ka. Under ang irong-irong kay dato pa iburong, kay pangkaya naman ang bilog na aklan. Ang hampik kay sumakwil sa sining pagbibidin. Si sumakwil mo git ang ilaliden. Makaluluoy sini mga tumandok na ati sa bukid na paamulya. Pag naglinak ka na sila, halos wala sigatuan. Sa duta nilang natauhan, kay nabihag sa salakot na bulawan. Kay nabihag sa salakot na bulawan. Swerte ko gibala ini ay batlit sinin akong kapalaran. Ino ako naging bayan sa mga patinday na kalalauran. Sa diin ko nabala panitaon, ang matamis nino nga pulong. Tulong mo naging tugan sa akong nakapahalipay sa pag-ipusoon. Kabuhi ko sa karon di sana nuang dangaton. Kabubuton ko gid nga pagkabatunon. Kay iningan lawas bisan anong dangaton pagkabatason ko sanglit sulti na ko. Yari ang singsing ko patunay, ang durawan mientras buhi kita. Kilway ikaw sa imong paglarga kag pagpangalipay sa puder sang iba. Bilang isahin na kang durawan, sang kalipay naton din sa luhan. Kalipay nga walay katapusan na panagkabilin, nga hanggang mahnamin. Kalipay nga walay katapusan na panagkabilin, nga hanggang mahnamin. Okay, no? Yan na, no? Madulong na natong sa inyong aging pangabay, no? Iging direkta ko lang pagkakanta, no? Ngayon, nadugduman ko, no? Inyong aging pangabay, no? Iging pasunod na lang na to, no? Okay, yari naman, anay, ang pila ka mga shout-out, gikan sa aton ng mga tuturan, pag-ukita, no? Dulot sa inyo, sang bilang pangatapusan naton ng mga ambahanon, no? Maayo aga pa shout out sa anak ko si Princess May Lumawag.
kantina pa request anugon hambal ni FC Rider Mix Vlog. Si Request Buano pagid siya. si Angelico. Ang iya lang nga. Lumawag request hun nagahulat ako pagid no. Ang Shout out sa kay Chris Bert. Happy watching. Kung na bata pa ko pirot na. Now 38 years old na ko. Old but good. Good morning. Request po ako anang tama sa kamal ni Christy Hamilarin. ate sige lang. Hindi lang ako magkanta karusang pang Shout out sa kay Dora. Happy watching. Bawgya si Dora. ano Galang ganito? taon. Iliwat ba din? Ano pasunod ari? Nagahulat ako. Nagahulat ako. Tapos anugon. Anugon, Cebuano sa pro. Tamasak. Okay. Okay na. Bali tatlo nga ni, sunod lang naton, halinan lang naton sa pano. Ang anugon nga ni, ang anugon Cebuano version te na hindi nato masulugid na mayo no. Ang panan lang niya, ang mga Ilonggo no, ang kanugon. Kanugon sang tugma kanugon kun ako magnugyang at dilimat dayon kun magsuka takay sa mga dala nun kisira bumugno magyuhom sa ako. May lubyo ka kaliyayaw pag-itigil kag sisino bala ang kinasulabi. May lubyo ka kalinga mas pasa kung pag-ano mo api pagpatay sa ako. Wala ka kadumdum sang isa kagabi nga nag-ulong ka pa sa bupundo nga ini. Ang mga kalipay daw asuo makihang mga kasakit among nagsalili. Ang pagkabati ko sa isang kasilingan ngayara ka galit sa puder sang iba. Lungit ko gang ulo lakit panungdo manatiya sa kanton. Lawas ko nagniwan malakat ka galit sa pila ka bulan. Pinisin sulat ang akong uluhan kung nakumagmataha kung nga matamtang basahon kuwanay kag disquisipian. Diin mo na palayag kung sulat na ko iuli-iuli kaya kung patunon basahon anay kag disquisipian walay kabilinggan papayin ko tigon. Maayo ka imo kay may nakatigan sa adlaw kagap ipirmi sa kalipay. Pero ako nga walay kalipay sa adlaw kagabi. Pirmi ka pang hay-hay buyok kung sa
kapukan bukan dala ang pagmuyo. Pasalamatan ko ang pagsikway mo kay wala sala. Iniladuhan ko pagkataon. Sang may alas 4 sa kahapunan, may isa ka sulat na gabot sa akon. Sang masayran ko na ang panugon-tugon, wala ko mapunti ang pag-iiyon. Ang labing masakit nga akong gibagyan, ang pagpalayo mo nga walay pahayag. Wala mo dumdumaan, tinugim sa atuptop sa lulungan. Dili ka maglubag, may nugyo ka kalinga ginaulingan. Diya mo na ako sa imong panumduman. Isang may pag-inakit, hininga kong dukhan, handa sa pagpatuloy sa manging kapaslawan. Kabigong ko na lang dalam tuhanon, ang mga matamis natin nga kahapon. Pagkapay pa lamang nga magkapagdayon ang inukalipay sa mangindi ayon. Paalam mo hindi ko ako magabiya sa imo nga luyo. Dili pagkalimti tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagahulat ako, akong igapulong lang ko'y ang pagtalastas sa mga inagihan paniwasang baruta. Kabayo nga bukay ang alang si Tamasa, nangin baylot sang paryo sa tuwanay ginatawag minurot sang malungkat. Sang timpo nga una higong mata nga duta, ginsakop sang malain nasyon nga matubha. Mata naton gintabunan sang maitom nga dagta. Agud ang malain nila nga ginahimo, hindi naton makita. Ang banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang tumangkas bilang kabisira. Diri nagapuyog rotasyon nga pamilya. Kabayo na
Nag-abot sa tuan ay tinatawag pang imbargo sang mga kabisas sa tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, ilaging natubang pray nga kat sila ini nga asunto. Kabayong sita masak ang madasig sa tanan, sang kapin sa duha kagatos nga ilaging hugtan. Nagalangoy sa tubigon kag madalong nga luna, sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo siya gid ang ginasaligan. Ginsakyan sita masak pakadto sa irong-irong, sa gobernador Silio siya ang nakighimbong. Kaisog ang naghari sa kaugalingon, kud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagbati sang asunto sa banwas ang dumangkas, gobernador general nagpadala sinsulat. Imolagor ang minuro nga sa tumaluta, nanging barutak mo'y do kapang ang kabaylo sita masak nga kabayo. Irikab natapos ini nakasaysayan, istorya kag maragtas dutang nga lututan. Kabayo lang sita masak apang nangin paganitan, kag nangin palanobdion sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay no, biyara na no, nadulong na natong sinyo ang inyong ginapangabay no, ginpangsunod na lang nato no, para nawala singgot ko no. Okay, diri na lang anay kita kutob, isang lit kay daw wala na kita sintinion no. Magapaalam naman anay ining inyo alagad no, diri sa atong channel Pirot Haranista no. Hindi gid magkalipat no, palihog pagit share no sa iba no, sa inyong mga kakilala ang may luyag lang na lantaw o kung magpamati sa mga ambahanon ng mga Ilonggo no. Ini nga atong mga ambahanon ng Ilonggo no, hindi maninising kung ano kundi nga bilang pagbulig ini build up man sang atong kawalingon nga lingwahe no. Ay ko na hindi pagi sa ambahanon, siyempre lubog idang atong nga lingwahe isang sa iban ng mga lingwahe no. Madamo kang salamat kag maayong udto lang sa inyo tanan-tanan.